Sa Talisay City, Negros Occidental, 18 anyos nga dalaga na tiruhan sang kontra sang iya nga amay. Amay nga target sang mga suspect na hunong man sa presuhan matapos nakuhaan sang armas luthang. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginyakibot sang pamilya de la Cruz ang hinaling nga pagsulong sa ilapuluyan sang 53 anyos si Rogelio Trecho. Ginapangitan ni Trecho ang padre de pamilya nga si Alan de la Cruz. Sang nabatian ng iyang ngalan, nagwain ni kagilayon nga ginpalokpan. Resulta, naigong 18 anyos na si Emeline de la Cruz sa likod. Gilayon niya nakapalagyo si Trecho nga nadakpan man pinaagi sa hot pursuit operation sa Talisay Police. Siyam tanan kabalas ang kalibre 45 ang nakita sa lugar kay isa kabalas ng 12-gauge shotgun, maluwas pa sa magazine. Ulihin ang ako ni De La Cruz nga nagbalos man ini palupok, butang kapareho sang suspect nga nagapangatubang subong sang kaso nga frustrated murder, nahunong man ini sa Talisay Police Station bangod sa bayolasyon sang RA 10591. Sa pagpanag-iya sang armas luthang nga wala lisensya, padayon naman nga nagapaayo sa ospital sa Bacolod City, Dalagita. Isa sa mga natanaw motibo among personal nga away sang duha. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.